Health Office nag-abiso sa publiko nga padayunon ang pag-aligmat sa gastroenteritis. Samtang Mayor Treñas target ang 200 hospital beds capacities para sa Iloilo City Hospital. Padayon ang panawagan sang Iloilo City Health Office sa publiko nga mag-aligmat sa mga food and waterborne diseases kaangay sang gastroenteritis. Sa pinakauli nga datos sang Health Department, nagsaka pa gid ang numero sa mga barangay nga apektado. Sa bugos nga syudad sang Iloilo, 105 na kabarangay ang apektado, buot silingon, 58% sa mga barangay ang may kaso sang gastroenteritis. Sige pa. It's not going down yet. We thought on the while it is going down na kay over the weekend wala tanto pero kaya because Olibra nagsulod ang case hapon na, so it's still the same. Unfortunately, we're still there. We're not over yet. It's not over yet. Nagapadayon ang paglibot sa mga surveillance unit para mahibaluan ang sitwasyon sa mga barangay. Wala man sang untat ang pagsekyar sa mga water refilling station sa diin madamo na ang napasiraduhan. May mga bubon nga na-chlorinate na kag nakapaobra naman sang septic tank sa pila ka mga barangay. So an update on this, the total number of water refilling station naton is 380 na siya. So, pila ka bilog ang inspect na naton is 358 na. So, 94% na ang na-inspect naton, ha? And 99 of which are found to be non-compliant. So, sa 99 nga non-compliant, 71 na ang nag-close. Sa 71 nga na, ang nag-close na, ang 38 out of the 71 ang king-close ng BPLO kag ng City Health Office. Ang 34, nag-voluntarily close na lang sila kay balana nila kadali nga ipasila sila for 6 months kung di sila kukomplito. So, total number of wells naton is 14,933. Ang na-chlorinate naton so far is 1,534 or 10% of that. Total number of static tanks na na-put up na is 61. Sa karon, wala na madugangan pa ang kaso sang kolera kag ang napatay sa gastroenteritis ang nagapabilin sa Napulo. May ginpadala na nga 10,000 liters ang tubig ang Office of Civil Defense para ipanagtag sa mga barangay nga may madamo nga kaso sang gastroenteritis. May bulong naman nga ginhatag ang Department of Health para sa kolera. Samtang padayon ang panawagan para sa matinlo nga tubig ukon pagpabukal, maghugas ng kamot kag magpaninlo sa palibot. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginkalipay ni Mayor Treñas ang ginpatigayon nga groundbreaking sang Iloilo City Hospital. Suno sa alkalde, nagakahulugan ini nga malapit na lang matuman ang madugay nga ginahandom sang mga Ilonggo. Ang makaangkon sang ospital para sa libre nga serbisyo medikal. Apang sa sulod sang 2 ka tuig nga pagatukuron ng ospital, mangin 70 hospital bed ang inisyal sini nga operasyon. Samtang target naman ang 200 bed sa masud nga tinuig basta may yara lang sang bastante nga pondo. That will be good for 70 beds operational, but ang target ni is really for 200 beds, no? Ang iyan nga foundation will be good for 200 beds. Matamaton ta lang ang succeeding siguro nga mga budget after 2 years kung ready na, pangitaan ta either sa national government, paagi sa kay Senator Migs kag kay Congresswoman Jamjam kag kay Congressman Jojo Ang para nga malabot ang 200 beds, no. Suno sa City Health Office, mangin 90% ang service ward sa ospital, samtang 10% naman ang private, base sa pagsulundan sang DOH sa mga government-accredited hospitals. Lipay man ko nga nasugdan na daw handom ni sung mga Ilonggo nga may ospital gid kita nga aton. Very soon. Kay tapos na ang mga design daw gina fine tune na lang to ang iban nga dutay nga details. Ready na kita makasugod. Dugang pa sang alkalde, mangin prioridad sang Iloilo City Hospital amo ang mga pigado nga residente sang syudad. Katuyuan sang proyekto, ma-level up ang medical services nga ginahatag sang syudad. Magluwas pa sa mga serbisyo nga ginahatag sa mga district health centers. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.